Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, May 4, 2026. Philippine Army bukas para sa investigasyon sa Tuboso encounter. Nagapanidugan sila nga may ebidensya sila nga nagbato ang NPA. Suspect sa pagpatay sa 13 anyos nga dalagita sa Candoni, nadakpan sa PNP. Pumuloyo sang silay, hindi sa gihapon pabor sa bulk water project sang probinsya. Duha ka mga LPA sa gwa sang Philippine Area of Responsibility, ginamonitor sa pag-asa. Kag sa good vibes, solar-powered Ferris wheel ginpatukod para sa mga taga-Tuboso. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, duha ka LPA sa gwa sang PAR gina-monitor sang pag-asa. Ang unang nga low pressure area yara sa 1,275 kilometers east sang northeastern Mindanao as of 4 p.m. Ginapaabot nga magasulod ini sa PAR sa Martes, pero hindi ini mangin isa ka bagyo. Pero magadala naman ini sang ulan sa mga parte sang Visayas kag Mindanao sa Huwebes kag Biyernes. Ang ikaduha nga LPA ang yara sa 2,815 kilometers east sang northeastern Mindanao kag may medium nga tsansa nga mangin bagyo. Kinapaabot nga mangin bagyo na ini pagsulod sa PAR sa Sabado o kun Domingo kag tawgon nga bagyo kaloy. Ginalantaw nga posible hindi ini maglandfall kay matunaw ini sa kadagatan. Mahimo pa magbago ang weather forecast gani padayon lang magtutok sa lakat sang panahon. Sunod sa pag-asa, yara sa isa tubtub duha ka bagyo ang mahimo magsulod sa Pilipinas sining nga bulan sang Mayo. Sa number 9, 88 ka job seekers hired on the spot sa tinaligdan nga Labor Day job fair. Sandig sa record sang Public Employment Service Office ng Bacolod City, may 88 ka mga job seekers ang na-hire on the spot sa ginpatigay nga job fair sa Department of Labor and Employment sa Mayo 1. Ginsiling ni Jovelyn Canoy, ang PESO Bacolod Coordinator, kalabanan sa mga na-hire on the spot, mga fresh graduates kag senior high school students. Ini ang mas mataas man ikumpara sa job fair sa tinaligdan nga tuig nga mayara sang 65 ka aplikante nga hired on the spot. Nagdangat sa kaping 3,000 ka mga job seekers ang nagpakigbahin sa sining nga job fair. 2,775 sa ila ang na-qualify sa mga kumpanya para sa interview. Ginapaabot man sa PESO nga ang Bacolod City sa gihapon ang makakuha sang record bilang pinakamadamo nga applicants sa bugos nga Pilipinas. But so far, medyo ga-develop man ang mga skills siguro sa aton mga job seekers. Kaya sa amon nga mga job fair caravan, so far, gadamo ang amon nga hired on the spot. So, nami nga pag-support ni Mayor Greg sa program sang job fair caravan, galibot kita sa binarangay, mas gakakita naton nga nagaka-appreciate na sang community ang amon nga mga tikang kag programa sang PESO Bacolod. Sa number 8, 206,000 voter registrants ang ginproseso sa COMELEC para sa barangay kag SK elections. Kinapaabot subong nga semana ma-finalize ng Commission on Elections ang resulta sa ikaduha nga Election Registration Board hearing kag mahibaluan kung pilang opisyal nga nagdugang sa kadamuon sa narehistro nga botante sa Negros Island Region. Sa Mayo 18 na magatakop ang voters registration para sa barangay kag SK elections. Sa datos ng COMELEC NAR as of May 2, 2026, may 206,042 ka mga applications for voters registration sila
nga na-process. Sinipa nga semana ginapaabot matapos nga ma-consolidate ang datos kung pila ng opisyal nga nagdugang sa mga botante sa NIR. Ang Negros Occidental ang may pinakamadamo nga nagparehistro sa NIR, 141,714. Ang Negros Oriental naman may arasang 60,487 ka mga nag-apply for voters registration. Kagang Sikihor, 3,841. Para ng paghaylos ng pamalag sa mga wala pa sa gihapon makaparehistro nga magpadulong na sa mga talatapan o kung sa mga lugar nga nakasaad sa schedule. Sa kinaandaan, ginapaabot ang pagdagsa sa mga magaparehistro sa ulihi nga mga inadlaw palapit sa deadline. Sa November 2, natalana ang BSKE. Sa number 7, lalaki nga napreso sadto patay sa pagpaniro. Gintiro kag napatay ang anay priso sa Puruksigay, Barangay Singkang Airport sa Bacolod City mga alas 9 sang gabi, Domingo, Mayo 3. Naigos ang bala sa dughan ng biktima nga si alias Berto, 56 anyos, rason sang iya kamatayon. Ginsiling ni Police Captain Sherwin Galupar, ang hepe sang Station 8, nakapalagyo ang suspect apang paagi sa mga saksi na kilalaan nga siya mismo ang nagtiro sa biktima. Daan nga inawa ang ginalantaw nga motibo sa krimen. Ang biktima na kaagi na priso kag sang August 2025 lamang nakagwa sa prisuhan. Aton nga suspect at large basta sa buong sige pa aton nga manhad siya kay bisan ang iya nga asawa hindi makatudlo sa din posibleng relasyon. No? So so far establish naman ang tanan ko nga siya ang nagtiro, may mga witness na nakita. So kung hindi siya magsungka, pasakaan nga natin nga kung sang kaso. Ano nga case, sir? Murder. Sa number 6, patay ng isa ka lalaki matapos ginlampusan sang kahoy. Ipasaka subong sang Calatrava Police Station ang kaso nga homicide batok sa suspect na naglampos ang kahoy nga may mga lansang sa ulo sang iya abyan. Rason sang iya kamatayon sa sitio Agtatahor 2, Barangay Makasilaw sa Banwas ng Calatrava mga alas 10 sang gabi sa atong Sabado, Mayo 2. Nasapwan ang bangkay sang biktima nga si alias Edsel, 22 anyos, sa higad sang kampo sang Domingo sang aga, Mayo 3. Nadakpa naman ang suspect na si alias April, 19 anyos. Nagwa sa investigasyon nga updanay inom ang duha sa higad sang suba kag sang ila na pagpauli, sila nag-away kag nagtapungulay. Nagpulot ang suspect sang kahoy nga may mga lansang kag ginlampos ini sa magkapila ka beses sa ulo sang biktima. Nakuha sa lugar ang kahoy nga may mga lansang nga amo ang gingamit sa krimen. Sa number 5, libre nga school bags kag PE uniform para sa grades 7 to 12 nga estudyante sa public schools sa Bacolod. Ginpahayag ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nga magahatag ang syudad sang libre nga school bags kag physical education uniforms sa tanan nga mga high school kag senior high school students sa mga pampubliko nga buluthuan sa Bacolod. Nagpasalig man ini nga ang mga school supplies kag school bag para sa mga kindergarten kag elementary students ang ipanghatag na antes pa magsugod ang klase sa June 8. Ini ang base sa City Ordinance 09-16-787 nga nagamando sa syudad nga maghatag sang libre nga educational materials sa mga estudyante. Sunod sa alkalde, kapin sa 90 million pesos ang pondo nga ginpain sang syudad para sa amo nga programa sa sini nga tuig. Masobra sa 111,000 ka mga estudyante ang ginapaabot
nga makabenepisyo sa amo nga programa. Panawagan naman ni Gasataya sa mga ginikanan hindi na magbakal pa sa mga supplies o school supplies sa ilang mga kabataan bangod may ara ihatag ang syudad antes pa magsugod ang klase. Tuiga na nga nagahatag ang syudad sa school supplies sa mga K-6 students. Apang ini pa lang ang pinakaunang nga tion nga magahatag man sang libre nga school bags kag PE uniforms sa grade 7 to 12 students. Iti ang purpose ang purpose gid ko nga ginahimo isang syudad Subong is that as much as possible the city government will provide for the necessary requirements sa mga kabataan nga eskwela. Minsan to nga sa sini nga crisis, we know that one of the best things that we can do, if not the best, is to provide for a free quality education. Halin sa kinder, pakadto sa senior high. No? Sa number 4, ECC saraang mahatag sa bulk water project kung ma-comply ang mga requirements suno sa EMB. Nadayon sa Abril 27 ang public consultation sa Silay City nga ginpamunuan sa Environmental Management Bureau angot sa Negros Bulk Water Project. Suno kay EMB Negros Island Region Director Vicente Los Bañez, kung tigayon nga mag-comply sa Negros Occidental ang mga requirements, sarang sila nga mahatagan sa Environmental Compliance Certificate para sa proyekto nga nag-target magkakuha sa 20 million liters per day. Suno kay Los Bañez, kabahin sa inug-submit sa probinsya para sa proyekto nga ipahamtang sa Imbang Hinalinan River sa Barangay Gimbalaon sa Silay City ang zoning clearance, proof of authority, and documents para sa ilang application sa ECC. Suno kay Los Bañez, ang probinsya mismo ang nakapatigayon sa pagtuon angot sa environmental concerns. Ang mga isyu angot sa palibot ang mga ginatudlo sa mga opisyales sa syudad rason sa ilang pagpamalabag sa paghatag sa resolution of no objection para sa proyekto damlag pa. Labing ginatumod nila ang posibilidad nga kulangon ang supply sa tubig para sa mga pumuluyo sa silay kung himuon pagid nga water source ang imbang sang bulk water project. Ginpatigayon man ang bago nga public consultation suno kay Mayor Judith Gallego mula sang pagbago sa ilang panindugan sa proyekto. Magluwas na lamang kung gusto sang probinsya isaylo ini sa Malugo River. Nang sa site ni EMB, kung makumpleto nila to ang mga documents kang gina-require sa EMB, so yung mga i-proceed na to ng ilang ICC. So ang ibanda ng mga requirements like sa ilang water permit no sa NWRB no do mo na malak na ang gina-secure nila subong. Ang zoning, I think ang zoning sa LGU Silay. Mga ginapamangkot pa lang nila dito kung may basi kung may kwan bala, may scarcity sa water kung ni kaso nga may approve na ilang permit. Tigin sabat na sir sang EMB na nagsabat. Actually ma'am ang may araman sila nga study. So dito nag-repair sang study kaya ang study I think nag-conduct isang province of Bacolod man. Negros X. So na-allay to sir ang peers nila sir about the concern sa water. I think daw na sabat nila to. Ginapatanaw ganito sa ila actual ang para makita nila kung anong sitwasyon katubig subong nag-propose ba sa water ang mga tao dito kwan niya basta yung ilang kwan niya panidugan gito nga hindi gidya magpasugot dito. Sa number 3, kontrata para sa pag-arkila sang duta nga patindugan sang waste-to-energy plant, pirmado na. Ginpirmahan na kay ang aga ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya kag ni Cheryl Chua sang Forza Development Corporation ang contract of lease
para sa duta sa Barangay Felisa nga pagatukuran sa waste-to-energy facility. Nakasaad sa mga kontrata nga magarenta ang Forza Development Corporation sang 1 million pesos per year para sa paggamit sa duta sa syudad sa sulod sang 25 katuig. Ginklaro man sang alkalde nga hindi pa makasugod sang pag-develop sang WTE facility mangwa depende pa ini sa desisyon sa Department of Energy kung nagakaangay gidman ang syudad para sa amo nga inisyatibo. Wala man sang gasuhon ang syudad kung tigayo na nga masugudan ang pag-develop sang amo nga pasilidad. Base man sa kontrata, ginadumilian sa syudad ang Forza nga mag-operate sa iban nga mga aktibidad sa sulod sang pasilidad. Magluwas na lamang sa WTE development. Kung tigayo na nga mapatukod ang amo nga pasilidad, syudad sa Bacolod ang mangin pinakauna sa bugos nga Pilipinas nga may kaugalingon nga WTE facility. This would no mention of technology nga gamiton for the said project. Okay? I-aproban pa na iya sang DOE. Number 2, ang mga lease agreement is only para sa duta. Okay? Sa sanitary landfill. Then, number 3, this will go through the process sang Department of Energy. So we're only talking about lease sang property niya sang syudad. Sa number 2, suspect sa pagpatay sa 13 anyos nga dalagita sa Candoni na dakpa na sang PNP. Detained karon sa Candoni PNP bangod sa pagbaligya sa pusil ang 41 anyos nga lalaki nga amumanong suspect sa pagpatay sa 13 anyos nga babae nga nasapuan sa kampo sa sitio Lawagon, Barangay Poblacion West sa Banuasan, Candoni sadtong Abril 27. Nakuha kay alias Kadong, taga Barangay Haba sa Candoni, ang isa ka caliber 38 homemade revolver, 2 ka rounds ng ammunition, kag 1,500 pesos nga buy bust money. Ginsiling ni Police Captain Lionel Adulacion, ang hepe ng Candoni PNP, nga may nakakita nga sakay ang biktima sa tricycle sa lalaki antes na sapuan ang bangkay sang bata. Isa ka adlaw matapos nga nadula ini sang siya ang ginsugo nga magbakal sang ice sa Tiangge sa Barangay Haba. Nagahulat na lang ang kapulisan sa resulta sang medical examination sa bangkay sang biktima agud mahibaluan kung may paghimulos nga natabo. Magluwas sa paglapas sa Republic Act 10591 o kung ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, magadepende sa resulta sa medical examination ang dugang nga kaso nga ipasaka sa suspect. Kung magpositibo sa paghimulos ang biktima, magapangatubang sa kaso nga rape with murder ang suspetsado. Kag kung magnegatibo, kaso nga murder ang iya pag-aatubang. Isa siya sa personal interest natin nung natagpuan yung bata. Tapos may record sa amin yan, may tracking namin, may nagawagminta ng maril. So, operate namin, ma'am. May mga witness and evidence kayo na nagpo-point out na siya is one of the persons of interest dun sa crime? Yes, ma'am. Yes, ma'am. May information tayo kasi siya yung last na nakita. Hindi lang mabigay ng testimonya niya kasi nahitakot sa buhay niya. Nakausap ko rin, ma'am, na siya last na sumakay na sa bata. Sa tricycle niya tapos bumalik na negative na wala na yung bata. Kag sa number 1, ginbisita mismo sa pamuno sang Armed Forces of the Philippines ang tropa sang 79th Infantry Battalion sa Sabado kasunod sa enkwentro na nagluntad sang Abril 19 kung sa diin 19 kag ginaalagar NPA ang napatay. Sunod kay General Romeo Browner Jr., isa ka lehitimo nga enkwentro ang natabo kag bukas sila
sa anuman nga investigasyon. Personal nga nagpadulong sa 79th IB headquarters sa Sagay si General Browner para ipanginbulahan ang tropa kag bitbit man ang mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag Defense Secretary Gilbert Chodoro sa ila. Sila ang ginhatagan sa nagakaigo nga Combat Awards, Gold Cross, and Silver Cross Medal. Sunod kay Browner, may pruweba sila nga ang 19 ka mga napatay ang nagbato sa natabo nga engkwentro. Makita na lamang ini sa investigasyon. Kung ang CHR man o kung Congressional o kung Senate inquiry, bisan pa sa korte, sila ang bukas para diri. Wala sang pagpang-abuso gikan sa bahin sang tropa sunod sa iya. Panawagan niya nga kung tani magbuligay ang tanan para mauntat ang recruitment sang NPA sa mga pamatanon, mga menor de edad kag bisan pa sa mga Filipino-Americans. Dugang pa niya kung tani mauntat naman ang terrorist financing. Ang masubo sunod sa iya kay mismo ang mga Pilipino man ang nag-aaway kontra sa iya kaupod nga Pilipino. So legitimate, pati na rin po yung na yung mga NPA, mga namatay, ay talagang lumaban. Meron tayong proof. But I will not tell you kung ano po yun dahil sa investigation na lang po lalabas. So, ang gusto po sana namin, to your question, sir, no? We are open to any investigation. CHR, mag-investiga sa amin, yung Kongreso, yung Senado, even yung mga korte, no? We are open to any investigation because alam namin na legitimate yung ginawa ng mga sundalo natin na operation and hindi sila ng abuso. They did not abuse their powers, no? So ang gusto po sana namin na tignan na lang imbes na mag-blame yung ating mga investigador, tignan na lang po nila kung paano natin ihinto yung recruitment ng mga estudyante sa mga schools. Tignan nila kung paano mahinto yung recruitment ng mga PhilAm. No? At tignan nila kung paano ihinto yung terrorist financing. Sa Good Vibes, Banwa Sang Toboso nagpatukod sang kaugalingon nga Ferris wheel para sa kalingawan sang pumuluyo. Himuon ini nga solar-powered kag libre lang para sa ina pumuluyo. Ini ang kaugalingon nga Ferris wheel nga ginpatukod sang lokal nga panguluhan sa Toboso sa ila playground. Suno kay Toboso Mayor Richard Hawoko, naguba na ang ginahampangan sang kabataan sa ila daan nga playground kag ini ang ginbulos nila. May duha na ini ka semana nga ginakaayo kag ginapaabot nga sini nga bulan sang Mayo mahuman na ini antes pa man sang kapistahan sang Banwa sa bulan sang Hunyo. Dugang pa sang alkalde mangin solar-powered man ini, bangod ang Banwa ang amat-amat na karon nga naga-transition sa renewable energy. Gani, hindi magahod ang pagpadalagan sini kung ikumpara sa diesel-powered na Ferris wheel. Libre lang ang pagsakay diri para tanan nila ng mga pumuluyo sa bilog nga tuig, basta updan lang sa ginikanan ang maggagmay nga mga kabataan. So it's a whole year round. Wala okay ang nanay, okay ang tatay. Kay mga bata nga gamay, updan sa nanay kag tatay. And it's for free. Libre para sa mga batang Toboseños.
Kag of course, kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Jocelyn Loquero. Hamad niya maayong hapon, Digicast Negros watching live from Hong Kong. Shoutout galit. Dira sa Purok Gayas nga nagsira sang isa ka paliguan. Ay, nga iya ka public use dira sa babaw sa Six Falls sa Mambukal Resort. Jessery Garucha Hevero, maayong hapon ka Digicast. Ma'am Barbara, happy Monday. Happy Monday man sa imo, ma'am. Please shout out kay Ma'am Babette. Happy 50th birthday. Happy 50th birthday, ma'am. Kag hambay ko na thank you. Okay, welcome gid anytime. Kay Marvy Cipriano Aquino, good afternoon Digicast Negros. Good afternoon, Ma'am Barbara. Watching live from Hawaiian Philippine Company. Kay and of course kay George Pineda Gaspe. Maayong hapon, Miss Barbara, watching lang live sa Barangay Tangub, Subong, Walga Duty, Subong sa Tinapay Express Bakery. Shout out lang sa Barangay Gimbalaon sa family ko dira sa Silay, sa Shenda, Bungyod. So shout out sa family ni Sir George Gaspe. Kagamayad itong top 10 stories of the day, tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong hapon.